Central Precinct kag aton ini pagatikuluhan Robin nga mayhod. $23,362.45 in atanan, ma'am. Madamo gid nga salamat. You're welcome. Come again, ma'am. Next. Anong maalagad ko sa imo, sir? Ginatabunan ko sang jacket ang kapistola ang ginataya sa imo. Magkalma ka lang. Ihatag sa ako ng tanan nga kwarta sa sulod sang kaha. Kung hindi ka luya ka may malayan nga matabo sa imo. Ha? Hindi magbuhat sa iskandalo. Pasimple lang at tumana ang ginapabuhat ko sa imo. Kuhaa ang tanan nga kwarta sa kaha, kag itungtong diri sa lamesa. Dali! Isa karabiri ang natabo, sir. Pila ang kwarta nga nakuha? Hindi magdubo sa 3,000 sir. Isa ka counter lang ang iyagin kawatan. Sa di ng cashier nga na-assign sa mga counter. Ato siya, ma'am. Ginasugilano ni Cipriano. Dali ka, partner. Katuan naton siya. Sir, ma'am. Si Miss Edna, ang cashier. Good morning, ma'am. Mga ano oras kayo na natabo ang pagpang-hold up dari sa lending company? Mga pasado na alas 10 ato kaina, sir. Mahimo mo bala kami masugiran kung ano gid ang natabo dari kayo na? Kalmado lang kainang hold-upper samtang ginatayaan niyo ako sang armas. Wala gani isang ideya ang mga customers sa palibot nga gina-hold up na galit niya ako. Pinasahi ang kawatan niya ini. Hindi pareho sa mga robbery nga makita naton sa television nga nagapinalupok sila kag nagapanik ang mga customer. Malaragway mo bala sa mo ng nawong kag panglawason sang kawatan, ma'am? Itumon siya. Mga 5'6" ang kataason. Naka-sunglass. Oh. Ispungahon ang buhok. Insaktuhan lang ang panglawason. Nagasuksok sang jacket nga may hood. Kag maong nga pants. Anong investigasyon sang crime lab, Cipriano? Wala siyang fingerprint nga na-recover sa counter. Amo man sa pertaan, sir. Wala sila sang nakuha nga physical evidence sa crime scene, sir. Kung magsubong sina, kinahanglan nato ng electronic witness diri. Mahimo nga naobserbahan niya ang natabo nga robbery. Luya ko makita ang na-record sa CCTV sa lending company ngayon eh. Good morning, sir. Mababaylo ka, dollar? Hindi! Hold up ni! Ihatag sa ako ng tanan nga kwarta sa drawer. Kung hindi ka luya ka may malayan nga matabo sa imo. Ipagawa ang kwarta sa sulod sa drawer! Ara na, sir. Kuha pa ginag ang kwarta sa piyak ka drawer. Daliya! Daliya! Dalamin mo kayo sa imo! Hindi pa kubusang pasisya ko! Isulod ang tanan nga kwarta sa plastic bag ni! Sir! Ara na, sir. Nabutang ko na ang kwarta sa plastic bag. Hoy! Paibalon ko ikaw, ha? Ang kwarta nga gidkawat ko diri. Makadto ini sa mga gutom nga kabataan. Nagkakaong ka? Oo, sir! Wala na sang iban pa. Ang misteryoso nga kawatan na nagbuhat si ni partner. Nakita siya sa CCTV pero hindi man gyapon maatag ang nawong niya. Bangon naka-sunglass ini kag nagasuksok sang jacket nga may hood. Amo man sa gihapon ang modus niya. Masulod, makuha sang kwarta kag magwa. Kag wala nagabilin sa ebidensya. Kinahanglan nga makilala naton siya sa labing madaling nga panahon sa wala pa siya sang mahalitan nga tao. Sir, Temblor, amoy ni siya ang cashier sang natabo ang robbery, sir. ma'am, sinong upod mo sang natabo ang robbery diri kay na? Ako pa lang isa ang tao diri kaina, sir. Bago ko palang gani kaina ma-open diri ang money changers ang nagsulod ang hold-upper.
Ako kada aga ang naga-open diri, kag ang manager naman namon, amo ang naga-close sini kun hapon. Duha kami ang may duplicate ni Yabi diri, sir. Pwede mo bala masaysay samon kung ano gid ang natabo diri kay na, ma'am? Pagsunod sa hold up.